Mga kapuso, may eksperyensyahan sa gihapon ang epekto sang Bagyo Jenny kag Southwest Monsoon o kun hangin habagat subong nga adlaw. Suno sa pag-asa, apisar malayo pa sa kadutaan ang mata sang bagyo, makaepekto sa pila ka bahin sang Northern kag Central Luzon ang malapad nga panganod sini. Ang habagat naman ang makaapekto sa mga probinsya sa nakatungdan nga bahin sang Northern kag Central Luzon kag Visayas. Ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Batanes. Samtang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Cagayan nakipangbabuyan Islands, naminhan kag nasidlangan nga bahin sang Isabela, Apayao, naminhan nasidlangan sang Abra, naaminhan nga bahin sang Kalinga kag Ilocos Norte. Mangin alerto naman ang mga kapuso naton sa dako nga bahin sang Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental bangod maeksperyensyahan ang pag-ulan subong nga hapon hasta sa gabi.